Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sa tion nga matigay ng proclamation o kag makafile na sa ilang statement of contribution and expenditure ang mga nagdalaog ng mga kandidato, pwede na sila giliyon makapungko sa posisyon. Samtang COMELEC mayara na sa ginpapanaugan nga order of suspension of proclamation. Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, sa 164 ka mga show cause order nga ilan na serbe angod sa premature campaigning, may napasakaan na sang disqualification case. Kagangot sa napasakaan sang disqualification case, sunod kay Ananoria, ginpapanaog naman sang COMELEC ang order of suspension of proclamation. Nagakasayuran nga kung in kaso magdaogin man ang natungdan nga kandidato, hindi anay matigayo ng proclamation sini, tubtob nga ma-resolve ang pending nga disqualification case batok sa iya. Kung pilang napapanaugan sa amo nga order, kag kung diin sunod kay Ananoria, hindi niya pwede mapalayag bangod pending na ang kaso. Samtang nagpagwa na sang ruling ang COMELEC sa nagligad nga si Mana nga kung matigayon ng proclamation sa nakafile sang SOSE ang nagdaog kag wala naman sa iban pa nga nagahawid sarang na nga makapungko gilayon ang bag-o nagdaog nga mga kandidato bangod ang mga nagapungko subong opisyal ang yara naman sa holdover capacity suno kay Ananoria. Napagwa kami suspension orders. Bilang ka may disqualification, even if you win, you can't be proclaimed. Hindi ka na ma-proclaim. May suspension orders. For Negros namin mo, may ara na? Yes, may ara. Pero di ko kabaliin. Kasi And how many? Subjudice. Sir, bali, sorry, sir, clarify ko lang. Bali sa 160 plus to sir nga gin-show cause, may ara na kamo na filean nga disqualification. Tapos, because of that disqualification case, may ara sa suspension order of suspension of proclamation. May rule subong nga gid-adapt sa DILG ang opinion nga immediately upon proclamation makapag-submit sila SOSE, they can assume immediately after they file SOSE.